Sa kaangot dira nga balita, mabudlay. Mapamatudan sang kampo ni Vice President Sara Duterte ang ila ginasiling nga may plano sa pagpapatay sa iya kag sa iya nga pamilya. Ini naman ang ginpahayag ni Palace Press Officer Claire Castro. Suno kay Castro, ang tinaga nga Romanov nga ginatudlo among ngalan sang operasyon batok sa pamilya Duterte, una nga nabatian didto halin kay Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sang January 2024. Dugang ni Castro, wala sang may ginpresentar nga matuod nga ebidensya si Vice President Sara Duterte kaangot sa iya ginisiling nga may death threat batok sa iya. Ini ang iya ginhambal antes niya ginapahog sanday Marcos ang First Lady kag ang anay House Speaker. Suno pa sa Palace Press Officer, wala man ginpatag ni VP Duterte ang konkretong ebidensya sang iya ginasiling nga mga pamahog, gani mabudlay ini man pamatud-an kun wala sang mabakod nga ebidensya. Ang salitang Romanov sa bibig mismo ni Mayor Baste Duterte. January 2024. At nandoon na ang pagbabanta sa ating Pangulo. Sinimulan ito ni dating Pangulo Duterte, sinundan ni Mayor Baste Duterte. Pumangatlo ang Vice Presidente. Lahat sila nagbanta sa buhay ni Pangulong Marcos Jr. Kaya makikita natin kung bakit walang ebidensyang lumalabas sa ngayon ang Vice Presidente patungkol sa grave threats or death threats na kanyang binanggit nung panahon ng siya ay matatawag na nagmura at nagbanta sa Pangulo. Dahil malamang ay hindi niya rin alam na itatanong siya sa kanya ito. At doon pa lang sa kanyang sagot ay wala siyang man lang binanggit patungkol sa siguradong or konkretong ebidensya tungkol sa death threats. So, with that, mahihirapan siyang i-prove ang death threats at wag lang mag-resort to making up another documents. Ang kabahin sa pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro. Kabombo magpadayon kamo sa pagbantay sa update sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Magabalik na karon alas 2 sa hapon. Paagi man sa pag-monitor sa tanan nga digital platforms ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Iloilo sa Facebook, amuman sa ating YouTube channel. 20 minutos na makrigad sa lasay sa kaiban pang mga balita. Bantayan makrigad lang importante ng mga pahanumdog.